Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo, ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday Program Review. Your perfect
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sa cellphone sa 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan, buligi ang imo bata. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
nga bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Magwa ako dire sa kwarto. Ang matuod, medyo creepy ang pagkatawa ni Chito sa akon. Sinong makapakot? Base ko may obsession siya sa bulawan nga pakpak ko. Kaghimali ko man kung anong ginhimo niya kay Husta sadto. Gani naglayas na lang, kag naakig sa white magic. Kag may plano pa siya nga bilangguon ako? No way. Si Troy, ato siya sa kadakan. Ay, kagwapo gid sa iya. Kagdaw may mga alibang-bang nga nagalupad-lupad sa tiyan ko kung makita ko siya. Ba, ato, nakita niya ako. Nagyuhom siya. Malupad ako pakadto sa namtangan niya. Hindi. Malain ini. Malain ini. Nabatyagan ko nga maguba na sandalayon ang kalibutan sa mga tinugang nga pakpakan. Gani mabalik ako sa ako ni Loy. Kay Husta. Mangayo ako sang bulid nga makatabok sa kalibutan sa mga mortal. Dalon kong manggad nga ginkawat namon kay Marcila. Kag ang ginagaw ko nga karawahi niya, amo ang sakyan namon sang akon mga anak. Makadto kami sa palasyo. Ato dito nga ako ni Loy. Tungon mag-abyan sila sang reyna. Eva! Vida! Magdali ka mo! Mahalin na kita diri! Dasiga ninyo! Ano ang siling mo, amay ko? Wala na si Lola Husta? Oo. Napatay siya sa engkwentro nga natabo sa tunga nila ni Lira kag sa mga soldado sang palasyo. Si Lira? Oh, ang wala sang huya nga babaye. Bantog na ang iya kinadman. Kag pagluwas ang ginharian. Gani kinahanglan na naton nga magpalayo diri. Mangayo kita sang bulig sa mahal nga rina ah. Wala na siya sang mahimo. Tungod pati siya. Ginbilanggo na. Suno sa nasugilanon ko nga soldado. Gani hindi na kita magtener dire. Masakay na kita sa karwahe kag magbiya dire. O sige, dasiga ninyo. Kaya ako lang madalas ang karwahe. Naluwas ni Lira ang ginharian. Pero hindi ako apektado. Tungod may manggad kami nga nakuha gikan sa iloy niya nga tanga. Kag karon nga nakabalik na si Lira. Hindi na dapat nga magkita ay pa kami nga duha. Ba? Anong natabo? Nga kadasig sa pagpadalaga ni Vida sa karwahe? Ba? Anong natabo? Nga hinali lang nagdulog sa pagdalaga ng mga kabayo. Nahulog gid ako sa ginapungkuan ko. Kagyutayan na nag-awas ang baol nga nasudlan sang manggad nga dala naton. Vida? Vida, anong natabo? Nga hinali lang kita nagdulog. Wala siya nagasabat.
Kag ang mga kabayo, naglinong man. Anay ka gani. Manaog ako. Mangusisa ako. Hindi. Ang mga kabayo, nagahiligda sa dalan. Patay na ang mga ini. Kag si Vida, ang akong anak. Wala sa iya ginapungkuan. Wala sa atubang sang karawahi. Vida! Vida, diin ka! May nabatian ako nga kulas sa unahan sa puno sang kahoy. Makadto ako dra. Vida! Vida! Hindi. Si Vida? Patay na? Kagang iya lawas. Nagaamat-amat ka ng tubig. Nakabati ako sa huni sa manog. Hindi. Manog? Kadako nga pagkamanog. Kagang iya lawas. Do pareho kadako sa akon. Pula ang iya himbis. Nagapalang lisik ang iya mga mata nga nagatulok sa akon. Ang manog nga ginmahika ko. Kaginapagwa nga matuod sa kaisipan ni Marcela. Nangin matuod. Kag sa tupad sang manog. Hindi. Nagatindog si Marcela. Marcela, ikaw? Ako matuod. Hindi. Ang iya na mo, may mga bukol-bukol. Kag ang iya bilog nga lawas, daw naghimbison ang panit sa sobrang nga kamala. Buhi ka? Wala mo ako napatay kung ina ang pagpati mo. Ano? Sang ginbayaan ninyo ako. Ginpalapitan ako sang manog nga ini. Kagin kagat. Ginkontra siguro niya ang dalit sang hilo nga ginpainom mo sa akon kag nabuhi ako. Apang tanawa ang natabo sa akon, David. Hindi ako makaibalo kung anong buhaton ko. Agod mapalagyuhan kong sitwasyon ngayon. Sang nabatian namon ang kinagamo, nagpanglakaton kami gilayon. Kag ilabi na kinakaibalo ako nga ato kamo sa palasyo kaupod ni Justa. Hindi ako magpasugot nga hindi ka makita kag ang mga pinalangga mo nga mga anak. Iba! Hindi! Ginakagat siya sa liog sang isa pagit higanti nga manog. Iba! Hindi! Nagtupa siya sa tunga namon ni Marcela. Kag wala na sang kabuhi. Ang mga manog, kadamo sila. Kag nagakamang sila pakadto kay Iba? Iba, anak ko! Makaluluhi ka man! Patay na siya. Apang ginapulihan pa siya kagat sa mga dalag ko ang mga manog. Mahalin ako, dire. May nagagat sa ako na baga. Sakit. Ang manog. Kagadago ka tama. Kinakambudan niyang lawas ko. Hindi ako makahulag. Nakusog sa iya. Hindi. Nagkamang siya pabalik kay Marcela. Marcela. Maligi ako. Maligi ako. Mapatay ka, David. Mapatay ka.
Mabatian ko pa ang paglinagatok sang iya mga tulan. Kag-ara, wala na siya nagahulag. Patay na siya nga ginbuyan sa mga manog nga nagakambod sa iya. Karon, patay na ka mga tatlo. Patas na kita. Patas na kita, David. Kag ang katapusan ko nga natandaan, sila ang nagpatay sa akon. Kag nakahibalo man ako nga si Marcela ang ngalan ko. Apang magluwas dira, blanko na ang kaisipan ko. May nakita ako nga grupo sa mga tinuga nga nagapadulong sa isa lang ka direksyon. Sa isa ka ginarian nga hindi ko na madumduman kung ano, kundiin apang daw makita ko sa akon handurawan. Kay sino bala ako ginarian? Ang manog nga pula, naghambal siya. Kag nahangpan ko ang buot niya silingon. Mabiya na kami dire. Kag magbalik sa talon. Pabayaan ko na lang ang nakita ko ng mga tinugang nga nagalupad. Oo! Mahalin na kita diri! Dali na kamo! Ang laom ko, hindi na ako makalapak liwat sa korte sa sulod sang palasyo. Apang ari ako subong, nagatindog sa tupad ni Troy para sa hearing sang iya madrasta. Ari man si tatay, kagang akon manding. Pating akon mga abyan sa kalibutan sa mga mortal. Kaupod man namon diri ang linibo ka mga kasubong ko nga pakpakan. Agod saksihan ang pagsilot kay Reyna Estrella. Ato si Reyna Estrella, nagatindog siya sa tunga. Ato, ginpalapitan siya sang puno nga mahistrado. Baluoy ka mo! Patawaran na lang ninyo ako! Nagapangayo ako sang isa pa kakahigayunan. Naghinulsol na ako sa ginbuhat ko! Naghinulsol na ako! Nagapangayo siya sang patawad. Ang maestrado na bahala sa iya. Sa kadako sang sala nga nabuhat niya, good luck na lang sa iya. Ato na, nagpalapit na sa iyang punong maestrado. Ba? Ginsinyasan sini ang pinuno sang mahika nga magpalapit sa ila? Ato? Gintungtong sini ang iya kamot sa ulo ni Reyna Estrella? Ba? Nagsiga ang lawas ang Reyna? Hala? Naglupok ang lawas ni Reyna Estrella? Kagang iya lawas? Nangin itom nga mga alibangbang? Kaginibo ang kadamuon? Tulo ka, nag-aabo ng mga itom ng mga alibambang. Nasunog sila sa nagtupa sa salog. Ay, wala na si Reyna Estrella? Nalipay gin ang mga nakasaksi sa natabo. Sa katapusan, magalinong na ang ginharian.
hindi na lang kamo magpakasal ni Lira, anak? Ugaling na lang amay ko. Gusto ko pa nga magbalik sa kalibutan sa mga mortal, sa diin. Ato ditong ginsugura namon nga bag-o nga pagpangabuhi. Kaglabaw sa tanan, gusto ko nang magbalik sa pagkasoldado. Kag ako naman, ipadayon ko nga akong pasyon ng pagpangtato, mahal nga hari. Kung para sa kalipayan ninyo, hindi ako magpugong, anak. Madamo kid salamat amay ko. Karon sa gabi, may sinalo-salo nga buhaton diri sa palasyo. May importante ako nga isugid sa inyo. Kung ano man ina, nalangkag na ako nga mahibalaan ina amay ko. Magapabilin nga bukas ang lulutsan para sa inyo, anak. Hindi ini magsira para sa imo, kag sa henerasyon gikan sa imo, kag amuman sa mga abyan ninyo. Madamo gid nga salamat, mahal nga hari. Lira, salamat sa tanan-tanan. Hindi na lang inapagpaminsara, mahal nga hari. Sa nasiling ko na, mabulig ako kutob sa akong masarangan para sa aton ginharian. Ay, girl, pwede ba lang mapabili na lang kundi iya? Oh? Kag nga naman. Ay, katahom-tahom gidya diriyo. And I'm a girl. Bagay ako sa matahom nga duog diri. Ilabi na kay ari diring lalaki nga nagpapitig sa akon heart. Ano? Sino? Ang general. Magpauli ka, anay, o galing naton inahambalan. Lira, anak. Ay, hindi nagig ka mo mapunggan, anak? Base kung matingala mga suki namon sa shop, nga isa ka semana na kami nga sirado. Kami mapabilin anay sa pilakadlaw diri anak. Tungkol dalingaw diri kuno si mama mo duri. Gani ka mo na lang anay bahala dito sa aton, ha? Oo, tay. Sige, amo na kami. Amo na kami. Babay sa inyo tanan. Excited na ako sa kabuhi nga dihuno namon ni Troy sa kalibutan sa mga mortal. Didto kami nagakabagay. Kag hindi diri sa kalibutan sa mga tao nga pakpakan. Tapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19,
Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sang ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud mada. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
kung diin man ako makaabot o kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon, kaghatagan sang kabuhi. Kag ini naghalin sa isa man naton ka maukod nga tagparamati, nga nagapatawag lang sa ngalan Sabrina. Sang nailo sila sa ginikanan, ang magulang na niya ang nagtindog nga ginikanan para sa iya. Nagligad ang tinuig, tubtob na nag-abot sa kabuhi nila si Elvis. Naghalin ini sa may kwarta nga pamilya. Nagapanuigon parang sadto si Elvis sa napulo ka tuig, sang isa ka masakit nga kamatuuran ang iya natukiban. Isa ka adlaw sila sa pagsugod gid sang kasaysayan sang paghigugma ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Agoy! Mami? Ginpakdol mo ko sa sapatos mo? Milik! Kuha ang sa tubang ko ang bastardo nga ini! Day! Ari na ako! Yaya! Karika, mag-upod ka sa akon to. Nagabukal gid ang dugo ko sa imo nga bata ka! Agoy! Be! Agoy! Day! Ginhaboy mo si Toto Elvis sa sapatos mo? Manda! Ano ginabuhat mo sa anak ko? Be, to, dali na. Dali na, bayaan na. Doon sila dire. Nakahibalo ka na, kid, nga hindi ko gusto nga makita ang litsi nga ina kung mag-abot ako. Apang katingaan sa ulo sang bastardo, ina! My
God, Rolanda. Tuptup saan ko ba lang antusan ang sala nga nabuhat ko sa imo? Wala sang sala sa imo si Elvis? Kag na kay balo ka kung ano ang isabat ko sa pamangkot mo? Ha? Oo, sige. Dalawang ko na lang sa kay Papang. Siya nang mapadako kay Elvis. Ha? Kag ano? Ha? Kung manugid ang bastardo nga to kay lulo niya, sigurado ako nga hindi niya paghihatag sa imo ang inyo kabuhian. Kag wala ka sa mapanubli sa iya. O kung basi gusto mo man nga maiskandalo, ha? Hindi mo gibalam ba mabaton si Elvis bilang katapos ang pamilya nga ini? Hindi! Ha? Hindi! Hindi ko siya mabaton tubtob sano. Hindi ko siya pamilya. Kag hindi ko siya anak. Hindi gali ako anak ni Mami. Hindi ko maibala ng kinabatyag ko sa nabatian ko kay Mami. Amo ko pa lang siya nabatian nga nagambal nga hindi niya ako anak. Inabalang rason kung nga ginasakit niya ako perme. Kung amo, sino galing Mami ko? Sino? Makadto diri si Papa? Oo. Summer subong wala sa klase. Ganisugaton niya si Elvis. Dito ini mabakasyon sa iya. Kag nagpasugot ka? Kag nga hindi. Bisan makadali lang, makapahuway man ang bata sa pagmaltrato ninyo ni Cedric sa iya. Ginhiluan mong pinsa sa magulang niya. Gani ginakaugtan man niya si Elvis. Parehas ang kaugot mo sa bata. Gani mayo na lang ina. At least, dito kay Papang, matawayan ang lawas niya kag ang huna-huna niya. Siya nga nagapakadto pa kares may salas. Nga daw hindi siya mapamtangaw. Hindi lang ko magpalapit siya. Kag hindi ko magtulok siya. Ibasi kung makita niya ako kag sakiton naman. Wala na nga da Andre siya ya milit. Kay ginpapriso siya ni Mami. Ano kay ginsugid niya sa DSWD ang pagpanakit ni Mami sa akon. Abi ko anay kung masilutan na si Mami. Pang baliskad pang natabo. Kasi yaya milit pang napriso. Kay kin pa si Bangdan siya ni Mami nga nagpangawat siyang iya alahas. Pero nakaibalo man ko nga hindi na matuod. Kag wala ko makaibalo kung nga wala kin silutan si Mami sa iya pagpanakit sa akon.
Ay, sa di nag-akon, apo. Hala, si Lolo. Ari na siya. Lo! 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 Elvis, iho. Lo? O ano? Ready ka na? Ma, si Mami. Ginatulok niya ako sa masakit. Si Cedric, hindi ba na siya magbakasyon sa Balay Landa? Hindi pa. O, nga aman. Nag-intra siya sa isa ka summer workshop. Gani, mangin masako siya, bisan bakasyon. Ay, amugali. O ano, Elvis, apo ko? Ready ka na ba nga mag-work sa office ko? Aba, oo. Oo, Lolo. Ay, kung mag-amo sina, malakat na kita. Oy, Rolanda, amo na kami. Anong katuig na nakaligad. Sugod siyang mabatian ko si Mami nga nagambal nga hindi niya ako anak. Kag wala gid ini nadula sa kaisipan ko. Gusto ko may balaan kung ano ini ka matuod. Kag isa ka tinugang pamangkuton ko. Kag nakahibalo ako, hindi niya ako pagbutigan. Si Lolo Inocencio. Please, Lo. Sugiri ako sa matuod. Kung hindi ko Mami si Landa. Sino nga ako ni Loy? Sino siya, Lo? Si Gisela ang ngalan niya. Kag-utod siya ni Rolanda. Ano, Lo? Suod nga mag-abyan si Gisela kag si daddy mo. Wala nila ginahigugma ang isa kag isa. Apang nag-abot gid ang adlaw nga nasulay sila pareho. Lo? Diin na si Gisela. Napatay siya matapos kaniya nga ginbunaag. God. My God. I'm sorry, Elvis. Apang siningkaron ko malanggani na himaluan ang tanan. Bugos aga akong pagpatisad to gagin dala kagid ni Rolanda. Nagpatigid ako nga ikaw ang unod sang iyat yan. Kagpatawara ako. Gawala ko na mapunggan si Rolanda sa pagsakit sa imo. Hindi ko gusto ang eskandalo. Lone? Hindi naman natin pag-ibian ang nakaligad. Hindi na natin mapabalik ang tanan. Ari na ako dresi mo. Pag hindi na mahimo nga sakiton ako ni Rolanda. Apag ang ginagihan mo, iho. Ginasakitan ako kung magpanumdum. Okay na ako subong, Lo. Ginluwas mo ako. Remember, gintudluan mo ako sa madamo lang nga bagay. Bahin sa kumpanya. Gintudluan mo ako sa mga nahibalaan mo. Ginkuha mo ako sa balay nga to. Ginbaton. Ginpalangga mo ako. Sobra-sobra na niya para sa akon, Lo.
Hidlawon kita ko sa imo kung mag-eskwela ka na sa Manila. Kundi mag-upod ka na lang sa akon eh. Nakihibalo ka gid nga hindi ko mabayaan ang kabuhian naton diri. Kinahanglan nga asikasuhon ko ini samtang wala ka pa makatapos. Kag makabalik ka diri. Kung mo, bisitahan mo na lang ako from time to time eh. Mabuot ni tao si Lolo Inocencio. Inatagan niya ako sa pribilehiyo nga makatuon sa bantog nga universidad diri sa Manila. Ang gusto gid kong tanin niya nga sa iban ako nga pungsod matapos ang akong kolehiyo. Apang nagpamalibad ako. Nagapasalamat ako sa mga nga Diyos. Maginatagan niya ako sa tao nga may pagpalangga sa akon. Amak mo, gusto niya ibahin sa akon ang iya kabuyan. Ako nga isa ka bastardo. Kag nakahangop ako sa buot niya silingon. Nga si kasuhon niyang kumpanya, samtang wala pa ko sang ihibalo. Tungod na kahibalo ako, nga nagaplano siya nga dira niya ako paobrahon kung makatapos na ako. At last, makaligad ang malawig nga tinuig. Nakapauligid man ako. Kagdala ko ng credentials ko. Lain na nga Elvis ang akong tindog. Apang sa gihapon, mahuyang ang balatyagon. Suno kay Lulo, mapatawag siya dahil sa meeting. Agod ipahibalo sa tanan ang mangin posisyon ko sa kumpanya sa pagsugod ko sa akong trabaho. Kagsubong pa lang, ginapaabot ko ng pagpamatok ni nung Cedric kag Rolanda. Kagustuhan man ang pagbalik ko. Kaya sa bulig ni Lolo, nakagwa si Yaya Milit sa prisuan. Tungod man sa pangabay ko. Dad, si Lolo. Abi ko anay kung kaupod mo siya nga masugat sa akon. Sa diin siya, Dad? Anak, Juan. Dali. Dito na lang kita sa salakyan masugilanon. Dad? Dali na. Dito kita madiretso sa balay ninyo ni Lolo mo. Nagahulat siya sa iyo. Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon, Marnie Mungkal.
Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligan sa tag ng alas 10. Mga kabiyanan, kung natin ang report o kung flash report sa patrol, ini may kantanan sa isa ka reported bangkay nga nasapuan. Bombo Flash Report. Ubod karon sa kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, sa Bambudan, isa naman ka patay o nakapersona ang nasapuan diri sa Maya Purok, Mahigugmaon, Florenceville, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, sinilamang nga aga Bambudan. Kung sabihin ini ang location is rest house ini isang mga Northwest sa Bambudan, diri sa may Barangay Pahanukoy, no, nasapuan ini nga nagakulob kang nagauba ini ang persona Bambudan. Pero hindi pa kami dito makasulod did kay dahil sayon sa pumuluyo diri sa Purok Mahigugmaon Bambudan nga may ara sakop nga baybay ini ang sulod sang compound sa mga Northwest kaga swimming pool na Bambudan. Hindi pa nila subong ma-identify kung sino ini ang persona nga nasapuan diri nga patay na Bambudan. Aha. Paano kuno nasapuan ini? Paano nila nakita kay ara man sa sulod sang compound? Yes, may ara dito Bambudan nga alagyan sa piya kung diin nalapos ini sa may Purok Masinadiyahon may nakakita ini kuno nga pumuluyo sa nga Purok Masinadiyahon nga ari mismo na sapwa niya sa sulod gid sang compound sa mga Northwest Bambudan. Sa subong yara ang mga kapulisan nagapatigayon sang investigation kung sino ini ang identity regarding sa identity kung ano pagid ang Bambudan ini ang rason sang pagkapatay sini sang persona nga ara sa sulod. Ano ining napatay, babayi, lalaki? Sa subong nga Bambudan, nagapamangkot gid ko de sa mga pumuluyo man, wala sila idea Bambudan kung lalaki ini o kung babayi. So, sa subong ara lang gid sa sulod sang compound ang mga kapulisan na Bambudan, ang mga media ganito hindi pa gid makasulod dito Bambudan. Okay, sige, balikan tala na karon dugay-dugay ang kumplito nga detalye. Yes, sa Bambudan, amuyan to ang balita gikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Bombo Flash Report. Okay, naman mga kabiyanan ang flash report. Isa ka bangkay ang nasapuan sa compound sa Lupwes. Dira sa may barangay Pahanukoy. Sining syudad sa Bacolod. Ang dugang detalye sini mga kameran karon dugay-dugay sa pag-ato nga pagpanumbalik sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto. Balik kita sa aton matahom nga drama. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag